Actual Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes, pizza 8 na bulan sang Setyembre tuig 2022. Ano naman nga mga balita kag isyong aton arangkadahon para karon nga adlaw. Ang mga health worker nya ano ini nagkalatabo ginpasalig kami ang amon benepisyo halin pa nagligad sa COVID wala gid namon mabaton. Pagsuksok sang test match sa outdoor ginrekomendar na sang IATF nga voluntaryo na lang. Daw manami nga balita ni lokal ho. Hindi ba lang nagabantay da sa mga hospital sila mga pasyente. Ulan kag init gapatial hindi pagpasudlon daw may ara na kamo sang pasilungan na temporaryo nga shelter hatag ini sang kalipay sa aton mga kauturan amo niya ang maayo nga mga proyekto. Ang road clearing kuno do ginakutaw lang dire sa syudad sang Bacolod. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasagkaga. City na ginual kahapon ang mga health worker, public kag private hospital nga mga empleyado nagprotesta sila sa tubangan sang opisina sang departamento sang ikaayong Lawas Central Office sa Manila nagademanda nya hoy maluoy kamo i-release ang wala pa mabayran nga mga benepisyo sang COVID-19. Ang mga nagprotesta may angot ini sa Alliance of Health Worker kag sumuman DOH kag Department of Budget ang ila ginasinggitan. Hoy, talupangda ang amon kahimtangan. Do medyo disgustado mangani sila sa ginpalayag ni Presidente Bongbong Marcos. Dumdum kamo sa itong nagligad nga Setyembre 1, siling sang presidente ang benepisyo sang nurses wala nagakaigo. Apang ang gobyerno wala pasubong sang mahimo kay kulang pundo. Daw medyo nasulosakitan ang mga health worker. Ang presidente bala sang Philippine Heart Center mga Employees Association nagsiling nga halin pa sang Enero tubtob Hunyo wala mariles ang ila sini benepisyo halin sa bulay sang Hulyo pakadto sa Disyembre tuig 2021 wala man mariles ang gobyerno. Gasinggitan sila kung mahimo aber i-release nyo na. Gapamigado na kami. Ginpasalig ninyo kami hasta subong ganganga kami sa benepisyo. Wala pagid magtupa. Siling nila, di nagkadtong budget. Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:39. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension.
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog Plus report sa aton patrol upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, bangkay sang isa ka babae nga sa Puan diri sa area sang Purok Progreso, no? Barangay Alihis diri sa siyudad sa Bacolod. Muning going sa isa ka COVID facility area diri man sa area sa barangay Alihis Action Fred. Subong sining makitaan mo man sa ginpadala tadra nga video action na Fred gin butangan na sa police line ang ining lugar din sa Puan ang bangkay sang isa ka babae from sir babae gini siya babae. Oo, subong si police captain Elmer Bonilla initial sir. Yes, Action Fred, good morning kay subong man sa tagpalamat isang Action Radio monitor subong diri sa Biliga probinsya sa Negros Occidental. Bali initial no mga pasado alas 5:15 nagtawag diri ang duty nga puso sang sulod sa Bacolod sa station nga may nakita nga isa ka babae nga wala na sa kabuhi diri sa kilid mismo sa dalan. So katuan naton diri para ma-proseso ang crime scene. So sa initial naton nga pagtan-aw ang biktima nga nagapangidaron siguro ni mga more or less mga 30 to 35 ang pangidaron kada mga 5 ang height. So kumapala na sa atong initial information nga mahatag kay way pagkita sa as po the identities ng biktima kay way man sa mga personal belonging bila sa lawas. So hulaton na lang suko para mag-conduct sa may big investigation in relation sini. Basi kung may nadula ang himata rumagi diri sa tanatapan sa Action Radio kanawagan kita nga basi amo ni siya ang Action na Fred. Aksyon Alvin. Yes, action na Mangkot Fred. lang kadali. Ang amo nga babae may patimaan bala? May pilas o ano ang mga sign sa lawas niya nga gintunaan sa iya kamatayon? Initial ining biktima sir may nakitan kamo nga pilas. Ang kuan niya ni may nagagawa nga dugo sa iya nga kuan nga ilong pero daw ay tapanitan dog siguro amo ni siya ang kabangdanan sa iya kamatayon. Okay. Sir, is there any possibility nga inisya sir ang ginwigit lamang? Tanaw-tanaw kay diredo may nakita nga skid mark na lang salakyan. Ita kabalo ba siguro pundulan din sila ako nag-date or pwede man niya ginbilin. So mahibaluatan niya agi karon sa investigation sa supo. Pero as initial balik wala man pilas sa lawas o only may nagagawa ng ano? May tilas sa lawas action na Fred, no? So para man magadepende ni karon sa mga kapulisan mag-abot na karon ang mga katapos ang scene of the crime operatives. Sundon ta ni action na Fred because again ang isa ka babae between 30 to 35 years old, action na Fred more or less siya mga 5 feet ang kataason sini. And actually subong ang sitwasyon gin takluban ni siya sa sako action na Fred for the meantime nga ara ginhadid gid lamang no sa may kahilamunan sa kilid sang dalan along the way going sa may COVID facility area ni no. Kuan siya may agriculture office ng city. Tapos ari man ning COVID facility sa sulod kag ang rehabilitation center bala sang syudad. Diri sa lapit lang sa circumferential road Tubang E.G. Garcia. Yes, sir. Thank you, good action na Fred, no? Si Sige. Sir, thank you, good. Si Police Captain Elmer Bonilla, action na Fred. So far, amuni ang sitwasyon na diri sa area sa barangay Alihis action na Fred. With action na Nani Kiraw para sa flash report. Ini si action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio.
Philippine Standard Time, las 6:46. Ang mga detalye sina dugang karon dugay-dugay ang aton patrol ato dito ipasiguro ano bala ang gitunaan sa kamatayon sining babay. Bantay dire ang kasugpon sina sa Aksyon Radio. Mabalik ako pagkatapos ini. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports, Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50. Ang manami nga balita, kadumdum kamo kita kamo sa dalomda, tubangan sa regional hospital, gaulan, gabagyo, gainit, pobre naton nga mga utod, ang iban da manig lasako, ang iban manig nila newspaper, kag iban pa, iban garkila plungkuan, garkila tululugan, portiya kamakaluoy, ang nagabantay sa ilang mga pasyente dira sa Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital.
namian ako nga balita kay ang sangko niya panglunsod naghatag sang otoridad kay Mayor Albi Benitez para mag-arkila sang temporaryo nga shelter sang mga watcher dira sa dalom sang manmanao kami di sa Aksyon Radio. Makita mo ginang sitwasyon sang aton mga kauturan. Maluoy ka mo. Labi na gid kung gaulan, gakurog-kurog ang mga pobre. Di bangod sining temporaryo nga shelter dira sa barangay 18 ang propiedad nga ginarkilahan sang syudad iya ni Dante Fernandez. Ang kontrata magaumpisa sang Agosto 15, no? 2022 tubtob Agosto 14 tuig 2023 hasta sa masunod nga tuig. Ang syudad magabayad 150,000 nga arkila sa sulod sang isa ka tuig. Mga 30 ka mga watcher ang nagabantay bala ang makabenepisyo sini nga programa. Nanamian ako kada makabatyag ka bala nga may ara pagidman na may mga pagtamod sa aton mga utod nga makaluluoy. Kung makita niyong sitwasyon, may pasyente ka na. Hindi ka pa pagpasudlon. Hindi ka pa pagpabantayon. Pagkatapos ara kasagwa, hulat ka sang kaluoy, kusanong lawagon ang ngalan mo, ulanan initan ka dira. Ang balain siling ko, nga pagkatapos magwang ila pasyente, sila mabulos. Hindi kay mo magbalatian na nga ginatunugan ka da, galigid kay mo sa siminto, kay hindi kay papasudlon. Kalain-lain sang sitwasyon sang aton mga kauturan. Tinami ni, nagadayaw kita sa sangguniang panglunsod sa pagatag otoridad kay Mayor Albi Benitez nga mag-arkila sa isa ka lugar, temporaryo ilistaran sang mga watcher. Radio Philippine Standard Time, lasay 53. Babalik kami pagkatapos ini. Pagtibayin ang samahan dahil tayo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay eh. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason, singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece nga kumpos nga eskwela. Primary kag secondary ka na.
Punta. I-record sa ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umuman natin. Update mga siya. Matinandaon niya siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko nakadaong kamandra po ko ito. Tugal ko balala. Di siling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Mo, ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa mong premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Aksyon Radio. Maskin gubaon na nga. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 57 isabit ko lang ini makadali Siling sang City Legal Officer nga si Attorney Romeo Carlos Ting Jr. may gintukod sila nga enforcement team sa syudad nga liwat istrikto nga pagpatuman sang road clearing operation. Nanamian ko sang tinaga ni DILG Bacolod Director Maria Joy Maridet Madayag, ya daw ginainto lamang ang barangay sa pagpatuman sang road clearing operation. Siling ni Madayag, sang una nahawanan na, subong balik naman, so ambot silingon daw intulin ang guwaya. Hawanan mo, mabalik sila. Dalan hawanan mo, subong galabang naman sa dalan. Ang tanan nga negosyo, pating iban nga establishmento, ang display nila nga mga motor sa dalan ginabutang. Tisiling ni Madayag daw intulin ini. Nami nga tinaga na mo, daw ginainto lamang ang barangay sa pagpatuman sang road clearing operation. Aber, hulaton ta ining strikto nga pagpatuman sang road clearing operation. Ang punto na ito dire, kung gahawan kamo, hawan ninyo. Kag kung ginahawanan nyo, hindi na pagpabalika. Kaya ang guwa siya daw, ginatika-tika kamo, daw ginaintulin kamo sang pila naton ka mga utod. Amo na nga kisa, ang aton sini nga mga ordinansa kagibang ginahimo kotaw-kotaw sang pumuluyo kay wala nagaparespeto kag wala ginapatuman sang husto. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Live. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sa ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa kita kay Action Boy Duran kag Action Edien Aboso. Action Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Life Extension.